The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Fighting Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon na Brian Morden, ako naman Aksyon Artay Hupon checking in diri sa Miyerkules nga presentation sang inyo palatuntunan. Action Firing Line. Petsa 23 na kita sa bulan sang Marso tuig 2022. Oy, sa aton nga magka-aksyon dalawang tulog na lang, umpisa na sa ratsada sa kampanya sa lokal. Action Firing Line. Welcome na diri sa atong sining nga pagpangalagad as usual every Wednesday. Kitang nagapungko sining programa until 9 o'clock in the evening. Aksyon Artay Hupon checking in. Nagabi-abi kita sa aton nga magka-aksyon. Nga nagatutok na karon nga gabi diri sa aton sining nga pagpangalagad. Kag subungman, ang mga listeners naton hindi lamang sa on-air kundi pati na sa online nga nagamonitor man via Facebook kag YouTube. Kumusta kamo dira anuman nga oras sa inyo ginahamtangan? Action Firing Line. Grabe gid ang kainit sang tiempo, ang init sang temperatura, kaina may pagtupa sang ulan, pero after sang pagtupa sang ulan diri sa Metro Bacolod, nabatyagan naton ang tuman kapaang nga temperatura. Action Firing Line. Kung may alta presyon o blood pressure ka, problema dira ba ayaw gid daw mag-expose sa init. Tamo nang aton sini recommendation agod malikawan ang anuman nga epekto dulot sang tuman kainit nga temperatura. Action Firing Line. Pero antes naton katuan ang pilag ka mga nagapanguna nga mga balita kag informasyon tag karon nga gabi. Unahon ta ning pagtsakyar sa lakat sang panahon. Let's have action gani Republika gikan sa PDMP. DYEZ Action Radio sa Bacolod. Weather Update. To give us the comprehensive update sa weather forecast, let's have action gani, action gan, may gabi, please come in. Action art may gabi, no? Ari lakat sa ato timbo sa gabi. Merkules kita karon nga adlaw Marso 2022, no? Taknambal mo nga mapaakrab temperatura easterly sa atong synopsis ang kondisyon naton sa kapungsuran mapaang halin sa baybayon sa Pasipiko. Ari siya nag-apekto Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang idulot kani may pagulugalom sa gihapon ng kalangitan na sa magalumon ng kahawaan. Masarni kada aga makakita sa busilak ni Haring Adlaw. Kag may dala ni siya na ligwin nga mga pagulanukon pagpanag-uob. Kag ina sa nga hapon ukon karon sa kagabihon. Amo ni kalaban, no? Nga weather condition naton. Diri sa Metro Manila nagaapekto siya kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran. Tugay ni sang easterlies kag ginaudan sang localized thunderstorms. Ang seaboard dito sa extreme northern Luzon nagapabilin nga mahinay hasta sa may kasarangan nga huyot sang hangin. Halin naaminhan pa kadto naaminhan nakatong nasidlangan may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan kag sa iban nga bahin sa aton pungsod upod kita diri sa western seaboard sa Kabisayan. Okay. Tanapidalom sa mahinay hasta sa may kasarangan man nga pagdupoy-dupoy sang hangin sa direksyon na aminhan na sidlangan pakadto na sidlakan northeast to east sa muniat mabatyagan sa kabugusan sa isla sang Negros kag kalmado nga aton baybayon mula kita gale warning advisory nagapabilin nga ara sa makanay hasta sa kasarangan lamang. Okay. Tapyas ang balod sa aton baybayon sa probinsya nga 0.1 hasta 2.1 metros ang aton nga astronomical tide o kon wave height.
kag karon alas 8:55 dugay-dugay ni, no? Ang mauna ang hunas, punto 2. Magkabalot ang taob alas 2:54. Karon sa kagahon, punto 8 metro ang kadalumon. Kag nagtunod siya haring adlaw, alas 5:55 sini nga hapon. Butlak din siya, alas 5:46 buwas sa aga. Ang siling mga mainit ang temperatura ta nagwanagi siya above normal, no, 27 to 32 degrees Celsius. Bali 84.2 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. So 25 ang normal tadi hasta sa 30-31. So Okay. sakit ang init sige na, no? Sakit? Tayo, no? Hasta sa 32 gapon. Ini nga gabi medyo paandar kada sang electric pan mo kay tigani ka pa ang bulan ang sungaw sang duta, no? Grabe. Amo ni ang epekto ya karon, no? Kon waay abani ko kuyab Gani man. lugar. Naligad tong kada report mong ginabantayan kong sa bagon sa bugnaw sung tiempong barikotot subong ni magtulog kasi niya ano-anom lang si Kangkang sa Tapos kwan man. nga ang barikotot takay daw gindak daw 16 bala. Nagligad pa to yan, no? Walmart 16 gindeklara na to officially sang Pag-asa. Gani? Terminado ng northeast monsoon. Although may ara pa nga northeasterly surface wind flow, nagadupoy-dupoy pa nga ng hangin amihan. Pero ang dominante ng weather system tamo na ng easterlies, no? Aha. So patimaan sang tigilinit o kon summer season pero nagaulan. Gani? No? Amo ni sa Tagang balantayan ginaksyon gan sorry gid tubatin, no, kay atong sasagay bla kag sa may area sa San Carlos to. To nagligad kwan bla kapan ang bangka nila siguro way man advisory gale warning gulpiada man to nagtaas ang tubig man. Ang balod. Sagay. Sagay gali kag atong natabo to bla nga pagkapan. Oh. Ang sagay na lain na dang current kay open na dahil sa Bisayan si mo. Oh, lain diya sa Sogod, Victorias, panaog sa Hinigaran, no? Hinigaran, Binalbagan. Panaog mga Kabangkalan, Kawayan, ara naman siya sa Sulusi. Sulusi na, budlay man na ang sulusi na, kay damo mga mangingisda nga nagkala guba bala ang ilang mga bangka dito yung ginapulot sa Mindanao area ho. Amo na nga basta atubang sa masangkan nga baybayon, Bisayan si diri sa north, no? Cadiz, Sagay, Escalante. Ang Escalante daw hindi gani kay daw nagatabo na di siya ang Cebu, no? Cebu. Galing kay ang pamunta ukon puno sang Bisayan si Arada. Baskog ang current, no? Okay. Amo man na di sa Sulusi, Ilog, Kabangkalan, Kawayan, si Palay, Hinubaan, ti open nila sa Sulusi. So kung amo na daw kabaskog sang current, gulpiada lang na siya mataob, no? Sa standards ng astronomical tide, no? May ara man na dahil sila nga sarili nila nga daw ocean buya, matakos ang taob kag ang unas. So lain diyang aton Iloilo, Bacolod, parehas ang kwan, no? Except sa mga babaw-babaw sang panay, mga Concepcion dito sa Sara daw taas sa Asna. Atubang man na sila, Bisayan Sea man na da, no? Okay. So diri sa aton amo ni ang Cadiz. Okay. Tiya mo na siya. Amo na siya. Gani. Te, siya no ka mataklad sa kanlaon? Why na to? Gani kay ti ang mga gaplano to magtaklad o sunod ni semana bla Abril na. Kanlaon bot mo singanon. Oo. Ang park superintendent sa kwan sa ng kwan ba ng INPE mon kanlaon Natural Park. Okay. Nag-issue siya memorandum. Amo man ang ginahimo ta sang kolaborasyon naton sa Command Center kag sa DOST. Okay. No? Nga ang ila pa abiso hindi pwede mapasudlan
Ang 4 kilometer permanent danger zone, although nga ara siya sa alert level 1, no? Ang experience naton sa alert level 1, medyo hindi tanto, pero ti alert level 1 natabo to bla daw mga dots to kag British upod ang mga estudyante sa ngasal nag-phreatic explosion, no? Ti ang bato sina uldo gagmay lang pero baga-baga na. Nga. May dala naman na siya balas, no? Ti may go na tuod hindi lang isa. Damo na siya nga pagkabato ang matupa sa imo mga butkon, sa imo likod, sa imo ulo, no? So ang delikado ang phreatic kag plastic pyroclastic frogs, no? So, ang delikado. So, ang 4 kilometer permanent danger zone, hindi yapon mapasudlan. Especially sa mga trekkers ta. Hindi nga summer season. O kung Semana Santa kay tiyang batasan nila na makadto na to sila sa babaw, makuha sila sa power. Kaya mo na ginaibitar naton ang... Power nga ano pagsinggit mo, Darna, na kung gabaga ang bato? Ang gani nga pagwa sinaya, Power Ranger naman. Power Ranger, Pero takon ni magasong libo mo kunali itulon mo ng gabaga nga bato. Ngayon kung bato lang ang balas, sakit man. Ati ang balas siya kisa dumakwan pa na, dumakaya, pero kung bato nga daw inumol kung magigo sa puwak mo naman, o kabe? Nga muna. Ang power nyo, diri nyo lang pangitaas sa ubos, Tiyan mo na sa mga trekkers sa paiway anay, subong man sa atong general public. Naga gani kung sa karay, apakson ga naga ang iban way makataklad sa kanlaon nga may power man. Di ba? Kili-kili galing ang power. Inaway pa nakataklad sa kanlaon. Kili mo ari man niya kili-kili power katawa. Ano man sa kanlaon siya nagalin? Amo nang hindi lang sa magkwan, no? Nang Power Ranger lang. Power Ranger lang. Power Ranger lang. Kung mag-super power, kantuan ta karon Ukraine na ginaawayan sang Russia kag Ukraine ti super power. David kag Goliath, Oo, gani. Driya sa aton sa bulkan kan naon sumaka katuya makuha ka power. Iti mga mythology basang Pinoy. Amo na nga masaka sila si Semana Santa. Gani. Para makuha sang power. Tigin na bantayan na sa aton sang DNR kag aton mga responsible lined agencies sa aton LGU o kung sa aton gobyerno. Okay. Ayos? Ayos, sige. Okay, thank you. Sige, salamat gid. Aksyon Gani Republika. Action Firing Line. Sa Provincial Disaster Management Program Division o kon PDMP. So sa may mga plano nagahandom nga magkuha sang power sang kunano man dang anting-anting nga ginhandom sang iban, hindi gihapon pwede until sa pag-abot sang Semana Santa nga mag-trekking kamo magsaka didto sa Mount Kanlaon. Action Firing Line. Ibitar na lang disgrasya. Amo na nga mas maayo na lang nga sundo naton hindi mag-ideya nga inang manglaktod kamo kag di mo mag-agid sa mag-coordinate sa natungdan nga mahinsya sang gobyerno kay tuman ina kadelikado. Action Firing Line. Let's go to work na diri sa aton sini nga pagpangalagad diri gyapon sa Miyerkules nga presentation sa Action na Firing Line program sa ngalan ni Action na Brian Morden. Ako naman Action Artay Hupon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Firing Line. Ano madalag ko nga balita nga tuntutukan karon nga gabi? Oy, tapos na ang Kalbaryo. Ini bangod nga may ara na sang desisyon kag natapos na ang maintenance work dira sa Taytay sa Barangay Sumag, Kalbaryo sa trapiko. Ang ginatumod ko matapos nga tinalikdan nga Miyerkules ginsiraduhan ang daan nga Taytay bangod sang nga ining ginpaidalom sa maintenance work. Action Firing Line. Ti bukas na ini sa publiko kag baangyan na sa masalakyan hopefully
Ang problema sadto nga tuman kalawig ang paglinya sa masalakyan because of the traffic, masolusyonan na no kabay pa nga mangintalunsay na ni. Action firing line. Kay tiya mo nang pinakamaayo, dira mo mabuin-buinan man ang pagginutok dira sa barangay Sumag. Isa sa mga lugar kapin pagid sa adlaw sang tienda, bo grabing ginutok na, maugtas ka kung hinali makalabay ka during rush hour. Action firing line. Ano pagid? Good news ini para sa probinsya sa Negros Occidental. Bangod sa naandanta, nga kung ikaw gani may ginabatyag o kung mahospital, isa sa mga problema kung ikaw pigado, among kadtuan mo nga hospital kag hindi ka man makasarang sa pribado. So, duha lang destinasyon mo. Kung hindi sa mga district hospital, kadto ka sa regional hospital. Ang kalabanan direkta di, pero kung halin sa north, kalabanan dito gadiretso sa provincial hospital. Action firing line. Ang provincial hospital sa probinsya nahamtang sa syudad sang Silay, sa diin, amo ini ang Teresita Halanduni Memorial Provincial Hospital or Provincial Hospital kung tawgon. Diri sa idalom sang istasyon, naandan lang nga tawgon nga Provincial Hospital, pero actually amo ni siya ang Regional Hospital. Now, nanong sitwasyon, ang pinaka-latest, kag maayo nga balita para sa publiko, bangod, aprobado na sa bahin sang Kongreso, kag sa Senado. No? Kaya ang Kongreso, ginakompose na sang duwa kasanga, ang House of Representative kag Senate. Duwa ina, no? Ang magambal ka Kongreso. So, natapos na iya sa bahin sang House of Representative. Ang bayo nga balita, kundi into ang credit o kredito magkadto sa nag-initiate sina, dapat pasalamatan taman Action firing line. Bangod nga ginaktuhan man, positibo kag ginaprubahan pagi sa pagduso ni Senador Bongo ang isa ka House Bill number 10463. No? Meaning, duwa na kapanalgan sang Kongreso ang nag-approve sini. Ang good news sa nasiling ko na, amo ini ang pag-increase o pagpataas sang bed capacity sa provincial hospital. Action firing line. Halin sa 100 bed capacity. Ang report bangod sa sining update kag development nga pag-aprobar sa Senado sa uli mahimo na ini nga 300 bed capacity. Action firing line. Tebakon mo nang gin-increase, damo na nga mga pasyente sina ang pwede maakomodar. Action firing line. Ini nga House Bill ang ginuson ni Dr. Congressman Kiko Benitez. Tiatag din kredito siya kay isa sa nagpangabudlay. Now, galing kay Timayo ni may good news ang provincial hospital. Siling kukon may nami pagitani nga good news indayan sa Bacolod General Hospital kung saan ugid ang programa masugdan kundi mayat. Action firing line. Galing kay Subong ho, maumpisa ng kampanya sa palabuton nga Biyernes. Question, ang mga programa katulad sini, like for example, di Bacolod General Hospital, since nga dalakip ini sa appropriation for 2022 sa General Appropriation Act, tinanumatabo ni san umasugdan di bala ma-include ini sa bani. Action firing line. Ay magluwas siya sang sa bahin sang provincial o regional hospital ang Corazon Locsin nami pagidtaan no nami pagidtani kung masugdan na hindi man matapos sini nga tuig pero at least makita naton nga masugdan na kuntani ang pagpatukod sang ginatawag nga Bacolod General Hospital. Action firing line. Isa man nga nagpangabudlay na is Congressman Greg Gasataya. Ang syudad may counterpart man. Okay, nagbulig man sila to initiate with the family sang ginatawag nga donation. No? Sino man ang naghimo sang tikang, agud madunar ini sang pamilya Hinsole, aton man na pasalamatan kag i-acknowledge. No? Kung sino man sa talatapan bala ni Kong Greg or ang opisina sang alkalde dira sa city,
Ti bisan diin lang basta importante madayon ni kuntani ho. Action firing line. Madayon gini siya because may pundo na pero asto ko sa no magasugod way dinahom-dahom gikan sa regional office ng DOH how? Action firing line. Ano pagid mga balita gikan sa Bacolod City Hall, SP o Sangguniang Panlunsod unanimous nga ginratify ang duha ka kontrata sang IPM CDC. Action firing line. Kag ang kaso sa COVID-19 for update sa aton nga magka-aksyon tubong nga adlaw sa data ginpapanaog ginpagwa sa Department of Health, ang Negros Occidental may 6 ka mga panibagong nga kaso while Bacolod may ara nga 5. Action firing line. Kag soft opening sang Mambukal patigayunon matapos ang Semana Santa. Action firing line. Aboy na so para pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nagabi diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line. Action firing line. Pero ang isagid sa mga balantayan ta siling ko duha ka tulog na lang and then kampanya na kaina actually na interview nato Assistant Regional Director sang Comelec o yung bag-o gali subong nga resolution sa Comelec by the way. Sa una kundi required pa nga magkuha sang permit ang mga opening salvo, ang mga rally. Subong way na nigali sa alert level number 1, pwede lang sila dahil korekta pero dapat i-monitor ina no sang local IETF kung ang compliance bala sa health protocol ginasunod. Action firing line. One of those is the social distancing or physical distancing nga dapat matabo. Galing kay siling ko, inibalang social distancing kag inibalang ining health protocol. Daw pa matyagan ko subong ti ara siya matuod. Do ara siya ara gihapon ang existence sang sina nga mando. Ang problema galing ay kinuway maginatuman sa nasyonal gani lalisay pa kung tagpila ka libo ang nagadas o kanay. Action firing line. O no, duway magkasabdong kumilik niya, hoy, nano da, iti, panong mambal niyo sini. Ita mo galing linalisay ng iban, siling niya, binutig, nang inuya masiling ka mo muna kadamo, kalibogin ang nag-attend sa pink, amo magramo na sa greenan o kung sa pulahan, ay kalain, subong may color coding mo, no, ang sa nasyonal mismo, Action firing line. tinaway man na, ginaisip, kagway man na gani, ginapatuman ng health protocol da sa tutuod lang. Pero doon nabaliwala pa si COVID-19 ay kalain gid. Action firing line. Tilantawon tani. Now, unahon ko lang di to be specific with some preparation of the Commission on Elections. Kaya riho, nakita ko sa post sining hapon because mga friends ko man sa Facebook, si former councilor Attorney Cesar Distrito, no? Kag sa camp ni Vice Mayor Elcid Familiaran, siling ko na ano iniman, sa primero ayawan ko bla hangop kay do hindi mo maintindihan sino ning kontra ni nila ni, no? Kay si former councilor Attorney Cesar Distrito, although nga ini nga platform ang social media ang Facebook, siling ko daw ini nga mga kuan iyabla daw kung kaisa ara na mga maritis tanan na lang sa Facebook, mga trolls ara man akong kaisa, pero dali lang siling ko daw may mga development subong iya nga bisan sa Facebook daw gasing ki anay na si Attorney Cesar Distrito kontra sa kampo ni Vice Mayor Elcid Familiaran, ang kontra sa bayluhanay sa Facebook sang mga ginapang posto ang bata nga former ano na siya man kapitan ni Guro Subong si Sir Henry Familiaran or nano ini siya kung ang asawa niya ang kapitan, di ko familiar sa barangay 13 Action firing line. siling ko do ga ignite to ga matamat init subong ang gina-expectara sa mayoralty race ang do pinaka mabaskog kag pagbungguan ay banggianay dira ay siling ko doon nagsaylo kung maglantaw ko sa Facebook, subong, ang mga vice mayor, kag ang bata sa vice mayor, doon mo ang nagabanggianay. Action firing line. Siling ko gamat-amat hit up, no? Ang dalagan sa kampanya, diri sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Pero ari, ang isa sa mga bagay nga gusto naton, kagluyag may baluhan, sa Biyernes na, may mga schedule na actually,
sang opening salvo or opening rally ini nga mga grupo, ang Grupo Progreso kag Grupo Asenso. Action firing line. Ito na matabo mga preparasyon nga himuon diri sa Commission on Elections. Let's go to specific. Kagayina nambal ni Attorney Tomas Valera, ngati in general, amo ni siyang ginahimo namon preparation, pero dapat mabalaan tagi dis local kun ano Online sa firing line. Joining us tonight, risaton nga pagpangalagad is Attorney Revo Sorbito, ang tagpamuno sang COMELEC Bacolod. Attorney, how are you? Good evening. Good evening, Action Art. Good evening man sa imo nga mga tagpalamate. Salamat liwat sa puputika na ginatag ninyo sa aton. Salamat gid. Attorney, first and foremost, Friday na ang natala na opening sang kampanya para sa lokal. Anong mga preparations naton? Well, actually, yes, Action Art, no? Masugod na sa March 25, no? Ang aton local campaign period. But basically, kita sa aton opisina diri sa Bacolod, pitarado naman kita, so na mag-monitor sa mga campaign rallies, activities ng aton nga mga lokal nga mga kandidato. So, upon the kick-off sa sining ginatawag naton nga opening salvo or political rally nga himuon, na-mention ka inano ni Attorney Tomas Valera sa interview ko sang aga, siling yati why na niya gali mga permits nga kuhaon sa office mo gali, Attorney? Yes, ang aton nga COMELEC Resolution 10732 was already amended by COMELEC Resolution 10769, no? Kada isa sa mga ginbago diri na hindi na kinahanglan magkuha sang mag-apply for permit to campaign, no? To conduct campaign activities ang aton nga mga kandidato or political parties, no, para makakonduct sila sa campaign. So what they have to do only is to comply with the requirements sa magkuha sila sang permit sa mga LGU, no, na concerned para mag-conduct sila sa mga rallies kag mga caravans, no. Okay. Now, ano matabo sila, Attorney? Kundi makuhan sila, rally. Pero may team dira nga makadto iya sa parts ng COMELEC to monitor or itugyan na lang sa local IATF na in terms iya sa ginatawag naton nga compliance with the implementation of the health protocol? Well, Action Art, excuse me, pasalamat man kita kay ang aton nga mga local nga mga partido at mga kandidato. Despite the fact na wala na subong sang requirements ng application for permit to campaign, sila mismo gapabalo sa aton opisina nga mag-conduct sila sa nila nga mga campaign activities, no. So since pabalo kita nila, kabalo kita sa mga schedule, petsa, oras, no, sa nila nga mga aktibidades. So definitely we will be there to monitor, no, ang mga ila activities based sa guidelines sa aton nga COMELEC resolution, no. Okay. So as of today, we were informed by two of the local parties dito sa Bacolod, ang Grupo Progreso and ang Grupo Asenso, no, nga they will be conducting their opening salvo on March 26, no, at 4 p.m. Dungan. March March 26, bali Sabado? Yes, Sabado, Dungan sila, but lain lang nga venue, no, same time, same date, lain lang nga venue. So we will be sending, no, ako personally, I will be there. I will be going around, no, sa ilang mga aktividades at the same time, together with our Bacolod City COMELEC personnel, mag-monitor kita sa ilang activities, no, in compliance, no, sa atong COMELEC resolution. Grabe ni, ang opening salvo gali daw showing of force man siyang duha ka grupo ni. Yes, siguro in mayo man ganin na Action Art, no, nga dungan ng ilang opening salvo para, no, kung din ka dito agad, no, hindi ka lumpat. Correct na. Amo ning iba ng basiling dason lang kumatod the line sa akon sining ginasuportahan si Bong di mo ni pwede mo on kay dungan ang rally niyo toy. Yes, sakto ina Action Art. Kadto ka ginto kung pulahan ka, kung putian ka. Hindi ko pwede ang short mo pula kang imo bayo iya puti karon nagsinamo to. Gani man Action Art. Okay. So ilang ang mga preparasyon no dudugan-dungan man pati oras nila, Attorney? Yes, no, prior to their 4 p.m. scheduled na opening salvo, mayroon sila mga simultaneous mga caravans na pagahiwaton. Adus. So, leading
leading to their place of of their opening salvo. I believe ang Grupo Progreso will be having their opening salvo sa public plaza, no? And then ang Grupo Ascenso will be having theirs at the Paglaong Sports Complex. Ajus. Ti galing kay basi magkaravan ni magsugata ay blagagway sa magpaiway magbalabagay sa dalan eh. Siguro Action Art, no, with regards na siguro mga concern, well, Police na lang niya. LGU, no, na before nila gina-approve ang caravans, hindi magsilgotan na sa isa ka ruta. Of course, to also, not only, of course, main reason sa nada is, of course, to ease traffic, no, kaya kung magdinungan sila karon sa isa ka ruta lang, so, traffic hindi natin na sugad sa muna na oras. Abi ko gani kung pwede na yung balance sa kumilik, abi isa unta lang binyo, bidungan lang. Guro hindi magibati ay attorney, no? Come again, Action Art? Sila ko hindi magibati ay guro kung duwang gambalay. Ang lesson lang i-avoid yun, no? Kasi base wala maging context of. Gani man. Anyway, so, ini nga bagay, amo ni siyang preparahan na doon. Number 1, grand rally nila. Yes, Action Art. Aside sila, sarado ko subong ang mga preparasyon pag naton. Since nga, maumpisa na ning local campaigning, ang ara ba ni gapon, no? Friday gali paya ang inyo kwan eh, no? Friday paya gali ang inyo sini patigayunon nga kwan nga uplan baklas yan, no? Yes, Action Art. No? Pero ongoing gapon will be doing that. In fact, intensify na kay ang preparations ang illegally posted campaign materials pero sa Igadamo, especially sa local. So at least mapakita naman kung paano ginapinguhan natin, no, maximize natin resources na sunod natin ng ating mga guidelines on the posting ng campaign materials. No? So aside from that, first week of April, we'll also be conducting the training and seminars of the Board of Canvassers. So na-schedule na natin from 4 to 7. No? So okay. Adungan sila. But of course, I'm also happy to say na despite all the things that we have to do, we're still on time, we're still on track, no? Preparations natin, not only here in Bacolod, but in the province of Negros Occidental, Region 6. Okay. So anyway, ang trainings niya, ang target natin na matapos ang tanan nga training sa mga mabulig sa inyo during the election until when siya? Until April 7. April 7. So before sa Semana Santa, gali, tapos na. Yes, Action Art. So in other words, after April 7, all set na ang all preparations. Yes, Action Art. Okay. All right. Now, sir, may nara lang ko clarify, no? Since nga may nagwa ang balita dito sa National about sa creation sang task force kontra sa vote buying diri sa aton sa Bacolod, saan o kita mag-create sang task force ni? Kag anong composition sila? Why pa kita actually Action Art regarding that? Why pa kita directive, no? Coming from our office of the regional election director, no? So we will wait for the directive and then comply with the same kung nasa-aton. Okay. Now, how about banning, no, sa mga projects, sa mga ginapatuman nga mga banning sina, ano ni siya ang cover sa banning sa mga funds nga hindi na ma-release, kag ano pagid ang kabugusan sina nga detalye sa banning, attorney? Well, actually, Action Art, no, first and foremost, gina-cover na natin yung ban on disbursements ang public funds, especially sa atong public works. No? So, kaya na-edad ko ina yung mga kantidad, no, ang ginusar natin sila. So, except for those already existing public works ongoing na natin, the new projects are covered by the ban. So, hindi kita pwede ka ubra project ng mga bago until matapos ang ating election. Okay. Ti paryoso ni sa Bacolod General Hospital gali hindi ba siya masugdan siya maumpisa niya sa Biyernes ang election period? Yes, I'm not aware lang Action Art, no, kung ina siya ongoing na nasuguran na nila or whatever, no. But if wala pa rin siya nasuguran, no, definitely it is covered sa aton naman.
Aha. Sir, nagliga din meeting mo mga barangay kapitan ng mga bulig sa inyo on monitoring and of course sa pagkakasdra sa mga illegally posted nga mga campaign materials. So it will happen sini as the campaign on the local magsugod sa Biyernes. Well, we informed them actually kung may ara sa mga activities sa ilang respective barangays and they are mandated to submit a report to our office no sa ilang observation. No? At aside from our own monitoring sa COMELEC, we will also be Alas 7:30, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Action Firing Line. Si Attorney Revo Sorbito sang Comelec Bacolod ang inyo ginapamatian. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. yes, tonight. Action Firing Line. Sorry gid, Attorney, nautod ang aton linya. You were saying kay na, Attorney? We will be, aside from our monitoring no, sa campaign activities, we will also be requiring the barangay officials no, to submit their own report based on their observations sa mga activities sa atong na mga kandidato. Aha. So sa pag-umpisa sa Biyernes ang election campaign for the local, anong matugon mo sa mga botante kag sa mga mismo kandidato? Again, Action Heart, no, first and foremost, thank you din sa Action, no, thank you sa imo sa paghatag sa aton permi san kay gayunan nga makapalabot sa aton mensahe sa aton nga mga pamuluyo, sa aton kandidato, supporters, no, kag mga voters naton. So again, I reiterate my request, my appeal for everyone, no, to help us achieve a secure, accurate, free elections this coming May 9, 2020 by, of course, abiding by the guidelines and election laws, no, para maging matawhay kag successful ang aton nga election sini nga tuig. Aha. On that note, Attorney, salamat gid kag maayong gabi. Action Heart, madamo nga salamat. Action Firing Line. Attorney Revo Sorbito sing Commission on Elections or COMELEC officer diri sa Bacolod City, ti amo nang mga preparasyon nila so far, no? Ang sadya ni kay dungan gali, abi ko gani sa pitsa 25. Aksunan, anong schedule nila sa imo? Abi ko sa 25 gali Sabado gali 26, no? Sa 26, dungan ini sila nga magpatigayon sang karavan sa diya ini mo. Ini mga kakipi-kipi ni masiling gapasalig abi halimbawa kay former Congressman Albi Benitez, gapasalig kay Mayor Bing Lunadia nga muning mga gina-consider as leader of the local political group. Ini magambal nga ara ko si imo, piyo na ni masupport ko si imo. Ang iban diri siling nila pulahan, mas lang iban siling nila putian man are. Kay si parahon ang puti sa dikolor. Sadya gini, kung magsala ka ni aksunan, makita ka ni nga to sa piyaklan to, tapos gini mo, Action Firing Line. hindi ning iban pwede masilinging siya makadtutas during the campaign to, support to, masuksok ta na pula, the other day suksok ka naman puti, hindi pwede subong si parahon ang dikolor sa pula. Action Firing Line. Diri naton makita the showing of force, ti hindi man galing basiyado kung damo upod si mo sa karavan palang kag sa political rally mo daw ka na mo, lain man yang istorya. Lain pagidya ang outcome sina kag sa adlaw mismo sang eleksyon Action Firing Line. tidungan sila amo pa lang niya first time in Bacolod City nga natabo nga ang political rally or opening salvo of both party kay tidwa man lang ni sila actually ang may ara sang local group mo ngayon halin bala sa mayor, congressman down to city councilors. Kompleto sila ya, no? Kompleto sila kag mayara gid sila ya sang kandidato. Action Firing Line. Ining may set up gid sang political kwan nila, groups nila, political machinery, of course, political logistics. Tiari ni sila nga duha, no nga grupo, pero siling ko ining mga solo supporters nga nagapa-pretend bala. Nung iba nagasiling nga tiputian, ang iba nagasiling nga pulahan sa Sabado na. Si parahon ang puti sa tikolor. Action Firing Line. Ilan nyo, mga kapitan siniya, kipi-kipi. Ang lain sila, kung magsiling mga kapitan,
dito lang kamo ang iban nga mga kagawa dito kumo sa piyak diri makabisa piyak tulad nga untan lang ni Action Firing Line. kalantayan ini sa palabuton nga Sabado no so hindi ko ka witness nagurba si gabi na ko kalusot di bala kay ti malubong kami sa lula ko sinamo sa Sabado to sa area sang Kawayan medyo layo-layo man tong lugar no kay ang lulubngan ni Lula to sakop kami sang Kawayan pero ang barangay nga lubngan namon iya na sang Kanduniday. Action Firing Line. Sa lula ko sa Sabado, isiling ko ba, hindi ko kay ngagaw, gusto ko tani mo, nga ma-witness bilang ang caravan o kung nag-rally, political rally, kung ano ini, sadya ni daw. Action Firing Ang Line. isa sa mga balantayan naton since nga kung sa social media platform nga lantawon nimo, subong, puwerte na, nagapersonalay na, nagabalbalanay na, ang mga kandidato, kung wala man sa congressman kag alkalde, subong ang mga ratsada ara sa pagka-bisi alkalde. Action Firing Line. Abay pa nga diri sa syudad sa Bacolod, way paginman matabo, nga may ara sang nagkamog kag nagginamo during the election campaign, man tilipot lang ini mo magluwas iya sa national nga grabe gid man kalawig sang kampanyahanay diri sa lokal pag-umpisa sang kampanya dasig lang ni kay Mayo 9 na ang pinili ay Action Firing Line. di kabaya nga akon nga ginapaabot gaway pa man sa nagtuaw diri sa Bacolod nga mayara sang sakitanay sa tiyempo sang kampanya kabay pa mamintinar kag matigayon ina. The mission now is aara sa Philippine National Police to ensure the peace and order diri sa syudad sa Bacolod. Action Firing Line. Adawon na no kung anong set up sinasubong no pag-intindi ko ang BCP o do all set naman ang preparasyon nila mo aber i-check tabi si Colonel Martir kay tidungan nagali ang rally ni ho basi may number na sila i-check abi si Colonel Martir abi i-check ko kung ano ini may ara sa nasubong sang plano naman since nga nagdungan hindi man pwedeng way gay anay ni kabalokong ang kampo ni former Congressman Albi Benitez sa Asenso kag ang kampo ni Mayor Binglo na Diaz sa Progreso kabalokong nga may-ari ni sila daw mga intel man mo intel operatives mga pangtiktik ga pangkuha ban info sa piyak say maning isa niya panilagi ito sulod to papretendo nga daw member nila kag pamatii ito kung ano mga game plan nila to. Action Firing Line. Take ko mo nga nabalaan siguro sang isa niya sa ramoning plano nila o amo ni sila patigayon sang karabano amo man ni oras silang patigayon sang rally okay bungguan tang ilang kwan rally kag karaban. Action Firing Line. Isiling ko ba si maubos bilang pulis na sang mag-guide sini sa ila or ang bitaw may ara man dira subong nang magabulig sini ambot kay go ning bitaw siling ko basi kon ang bitaw ni masigi na malang ni ibid-ibid sa mga kandidato kag sa mga karavan nga himuon o mamanage ang traffic ay perti kasadyan ni sa palabuton nga Sabado only in Bacolod City. Action First Firing time Line. ini nga matabo mga kaaksyon. Online sa Firing Line. I-check tabi sa kay Police Colonel Martir no ang tagpamuno sa Bacolod City Police Office kay ti Sabado na Sabado pertik damo ni ang karaban din mahalin ini nano ang matabo diri nanong mga preparasyon ang traffic ti ara man na sa bitaw to maintain no sang traffic hindi maginutok. We have Colonel Joseph Thomas Martir. Sir, may gabi si mo. Sir, Action Heart na may gabi, mayong gabi sa listeners ng Action Radio. Salamat sa time siling ko ba dugan gigali ang political rally kag caravan sang duha ka mga dalagko nga grupos politika dis Bacolod on Saturday. Mayara na kita plano, sir? Yes, Action Heart, no, we have received the request or sa ilang mga respective campaign rallies, no, opening salvo siguro ni. And we have already prepared our security plan as to this effect, no. Before Friday, siguro, we will be having a debriefing
prior Okay. deployment of our personnel. Mm. And dungan gini siya, no? Like sa Bligan niya Sabado, do, may dako man nga concert ni, do, ginabot man kami alauna, puli man sa security. Subong, amo naman sige lang, kay tinguan ta lang, ma-ensure tang safety sang everybody. Teo, galing kiti ato ang konsyerto to, isa lang ka venue eh. No, isa lang ka tinumpukan ka tao to, luwas ka nagluwa tong iban, ti may hapit-hapit pa kunding dalan, iniyaduan ni ka venue, sir, damo man pulista, hindi kulangon. Yes, sir. Aside from aton nga i-deploy, ma-request pa kita sa police stations, mga ayo pa kita deployment para ma-secure tagid maayo ning duwa ka venues or ang route sang ila caravan para safe kita. May ara na sila gin-submit nga road plan sa inyo, pagi sa bitaw dira, kundi hindi sila maglalabay. Yes, sir. May ara na, sir. May ara na. O hindi ba sila magsinugatay, sir? I think ang isa ka grupo is Friday, ang caravan, ang isa is Saturday. Okay ang karavan na gali, dumaliwasanay. Oo, pero ang ila campaign rally is all Saturday. Ti hindi gali abi kuya gani kay siling ko kung magdungan sila karaban, dason magsugataay bla kag way siyang magpaumod, maglaksamanay dalan bla. Amo gani. Pero okay man guro, may pagitan na isa ka adlaw siguro. Kay siling ko gani dapat ning guro may game plan kita mo kay subong ni amo ning matabo nga si parahon ang puti siya di kolor nimo. Yes, actually, tingnan gini na mo na in fact series of meetings na gina kag yesterday basit ma-finalize na naman before Friday. Ready for deployment naman ta. So balisin nung una sir makaraban? I think Friday is Grupo Progreso. Hindi lagi gusto action art basta do amo na. Ang isa daw sa Saturday. Ay, so makaraban ang anay Grupo Progreso and then sa salbo nila opening salbo lain naman na. Oo, lain naman siguro. Lain naman na. Hindi lagi ko sure pero basta do amo nang nakita ko tong sequence ang activity. Sige, basi may mga changes pa man pero at least napasiguro karon nga ang mga pulista luwas abi sa bantayan ni nga to secure the sang ila safety sa mga kandidato kag sa mga participar diri, at least may mga men pakita nga may utilize to address naman other concern especially sa peace and order kag to maintain sang katawayan sa Bacolod. Yes, despite sakop kita action art, we always see to it na maintain tayang aton campaign against other forms of criminality here in Bacolod. If kulang pa kita, may siguro ma-request kung daw kinahanglan pa tao. Kabay pa tani, why lang initay, no? Why paginman do so far sang nagpa-record sa inyo na nga election related, sir, no? Do wala pa man action art, pero may pangawala lang. Peace loving man ang mga Bacolod nun. Galing ito ka Bacolod, naman yung problema kay do kalulo magambal po, init na gali. Amo gali. Sige, action art ka. Balag ko naman Ikaw taga Bacolod ka man sa iyo, no? Ka mga na nag-graduate, kinsindi ka man na. Taga Bacolod kasi gambal siya. Lain bala buot kasi mo may karon ta pangulon ta kami. Lain na nagaling buot ya. Lolo kag sweet yapon ti akig na hindi pambabalaan. Oo, lain sa amon to nga kawayano ni akon ago hoy ko mangisaw gani mabayan na kari mo kay layo pag sige na kutang. Colonel, salamat gid sa mga supporters ng kandidato and even candidates nga nagamonitor karon nga gabi may tugon ka sa ila, sir? Yes, ang panawagan in the politics office get right peacefully sa campaign ta yun ta lang di lang ta mag-violate sa mga protocols and other common rules, no? Ara lang kami to secure you, we'll see to it na safe kita sa pag sa inyo rally. On that note, Colonel Martir, salamat ki sa time, good night and keep safe. Thank you, Gid. At mangyagabi. Action Firing Line. Tilan daw wanda niya, basi may mga changes pa man, no? Pero ang opening salvo, meaning magambag ka opening salvo, ang opening rally nila, grand rally, sang kada kandidato, kailain pagid na mo do, ang pag-intindi ko do, may ara pagid na nga sa katapusan, blan no tawagan ni sila grand rally, ano pagid ganing isa nga term aksyonan,
inang katapusan na ginbla. No, nga pag-rally nila, may ara pa gina. Dumduman ko si kuna sa plaza nga ako nag-cover to nga may isa ka nagapapili, kaunsilor nga nagsaot siya. Hindi na yan rally, ha? May isa na, may, ano yung term siya na, si Don Fred Salanga, si Ninoy Fred Cabalo na siya. May counselor nga ang iyaya nga anti sa magkanta, may kwan bla, may ara sang do special nga presentation, magsaot siya kag ngyatil ga lapaw sa ulo, yun ga kwan bla, ga karate. Ay kasadyas to, hindi ka na mamati, hindi ka na ma-interest nga inugambal. Sa iya palang ginimo nga pagsaot nga daw kalang-alang mga daw kabalik-awot lalo hindi siya ngayon magsaot. Silig ko ini nga tao daog ni ay tuod nagdaog sa eleksyon. Action firing line. Ay werte ini so bantayan pag-abot sang pizza 25 umpisa sang eleksyon na campaign sa lokal ano ang mangin resulta kang epekto sini diri sa Bacolod City in terms of peace and order, mamintain na ihan nga ang mga kandidato nga respetuhanay kabay pa. Nga kung mahimo ina sa magkandidato, mga supporters kuntani, amo man kamo. Because at the end of the day, pagkatapos ng eleksyon, balik kita gihapon sa regular nga pagpangabuhi. Nga base, pagpaulit sa balay, halin ta sa rally, lipay-lipay, pag-abot sa balay, supay, kay wala makatig ang sinanay. Na mo ng problema. Action firing line. Suportahan ta kung sinong gusto naton naluyagan. Suportahan naton ang kandidato nga para sa aton nakita ta nga makabulig para sa aton gidakbanwa. Amo lang na. Pero hindi gin maglainay buot, magabuyanay sa masakit suwilanon, bisan to paray balay. Damo na sang mga pamilya nga nagguba ang relasyon because of politics. Lantawon niyo kagtandaan, may posibilidad nga magkandidato nga naging kwentruanay sining eleksyon, the next election after 3 years, mainop na nay. Kita aton iya, sa ang aton ingod balay, sa aton parintihanay, wala nagabinugnuhanay bangod sa politika. Action firing line. Kinanglan, suportahin lang imo da, kay suportiran ko man ang akon. Hindi, suportahan ko man ang akon. Amo na yas politika da. Kung sinong imo sini nga gina kandidato namutan mo, hala ikampanya, ibaligya, ilibod siya. Oh, hagara ang mga marites, kag iban pa nga makabulig sa imo kandidato. Hindi magabuyanay sa masakit nga sugilanon, much more kung may ara sang mga physical contact. No? Amo ginang ipaiway tabo, puwera na lang na iya. Action firing line. Because at the end of the day, kung ninali nga mag-inupdanay sila, kundi magbungguay ang interes nila sa ulihi, mahuya ka, anong himuon na karon sa balay mo ngay way na kamugabugnuhanay. Kung mag-updanay ang kandidato nyo, mabalik ang relasyon nyo. Action firing Lakan line. lang, balon tupad balay mo kung nagsumbaganay, kung mo siyang politika nga, nag-updanay ng mga kandidato, tapis na lang tadua pa rin. Oh. Kabalo ka naman sa politika, bisan mag-amay gani, sa amon sing una, experience ako sa kawayan, may isa ka barangay, hindi ko lang pagmuno. Inkwentro sa amigo ko, amay niya sa kapitan, nagpapili sila nga duwa sang tatay niya, kapitan. Oy, nagdaog ang bata karon. Pagdaog sa bata, nga tani masumpa, linagas ka tatay ka binangon, why gid niya kapunggo ka kapitan kay si tatay pauli di, tilaway pauli di sa barangay. Tiway gid to, bumigo ko to, kumusta din na to siya yan man? Action firing line. To siya nga nagdaog kapitan, lagyo siya. Sigaro na pohon sa gamay niya. Di ikaw nga ba, tatay mo, patulan mo because lang sang eleksyon. Action firing line. Abay pa, good luck sa tanan nga mga kandidato, good luck sa tanan nga mga supporters, si Parahon, ang puti sa dikolor. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon,
Radyo. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mo ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangyubahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mo ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangyubahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mo ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga
mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kon tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kon tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental... Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Balik na diri sa inyo para tuntunan aksyon na firing line sa gihapon sa ngalan ni aksyon na Brian Moden. Ako naman aksyon at tayhupon may gabi dira kay John Dason Agalot, amuman kay Ronnie Arculas, Stephen Porinas Cagnilin Ornels, Nelsi Inhe Baluno, Sara Apsay kag Stella Mariceles, Hazel Parcon, Lidio Junior Siason, araban si She Gahito, Maria Risa Abaytar Tangko kag Milayski Pasya Tingson, John Ronel, Stephen Magbanwa kag Emily Morales, Celia Jal, Grace Lynn Arroyo de la Serna, Novi Magapan. Maayong gabi action art monitor lang kami di sa Barangay Pandanon, DSB. Si Pontesion Araman, Liberty Manuel kag Ronnie Biate, Tintin Taiko, salamat sa pagmonitor. Jenny Tagiwalo, Jodeth Bilunio Sintino, Joseph John Francisco Dumdum II. Aksyon Firing Line. Amuman kay Jinky Dialadon, mamayang gabi amantan, Novi Magapan, Ana May Concepcion Aligada, Rodi Dukay Tihamod Jr.,
Carol Joy de Los Angeles, Rolda Mutin Marmito, kag Tabio Ryan Francisco. Ang iban, karon naman, dugay-dugay. Action Firing Line. Adtuan na nato ng report ni Action Marlon Hinubia gikan sa Provincial Capitol. Capital Reports. Checkeron naton ang detalye sining balita no after nga ti ang report subong nga may ara na sang soft opening sa Mambukal, pero ti after pa sang Holy Week inigali o Semana Santa. Let's have Action Marlon Hinubia kag uy update tagali ang provincial hospital atong gimono ko kay inaho. Nami nga balita iya kay kon may ara sang matabo nga pag-upgrade sa hospital kabay pa manghingagaw na ini in the soonest time possible kag matagan sa pondo. No pwera lang kunti malaki pini sa baning tindi na matigayon Action Firing Line. Balong ka hospitalisasyon mo ng pinakabudlay mo may pang bisan pigado ko lang kung way kabalatian o kung ginamasakit. Man kung dalon kaya sa hospital, kapin pa private hospital, dako nga problema na. Action Firing Line. Kay pating tinago mo, disgrasya. Let's have Action Marlon Hinubia sa report gikan sa Kapitolyo Provincial. Action Marlon, maayong gabi, please come in. Action Art, sa Kapitolyo, balita, luyang lang i-update ni Negros Occidental Governor Bong Lacson kay ang status balang Mabukal. Ang ating subong ginatawag na nga Mabukal Wildlife Sanctuary. Ay kanamo Action Art na nagkamangkot dali sa may talatapan sa sang Mabukal mismo nga office dali sa may salon sa provincial capital doon. Okay. Kung wala pwede sa pagkapa-book Action Art sa kaning nabot na Semana Santa, bla. Okay, why na man Action Art na sang nabilin pa gina-quarantine mo. Daw nag-pull out na ang mga doktor kag nurses nga nagtatap sa mga quarantine nga COVID-19 positive. Okay. Ang pagpapisan kalabanan, kaya nag-leader ang Art ng mga sinan na nagwa ang balita na bulan sang Abril, liwat na buksan. Pero may pagklaro si Dov Lacson sa Action Art. Actually, hindi gani full operation mo. Kundi, soft opening. Ikaduwa na rin na soft opening Action Art. Kung ini kay kundi, ang din primo ini bilang Wildlife Sanctuary December 1, 2021 isa mo. Okay. Nagligan lang Action Art na bulan. Din soft opening labang to. Okay. Yung soft opening, kaya hindi pa pwede magka-full operation. Tangod nga, why mga plaster ang suga, may portion pa Action Art na dulom. Okay. Sa soft opening, ang ginbaton lamang ang mga bisita na may aktibidad sun adlaw. Why isang overnight na pag-stay Action Art. December 1 na siya, soft opening. Okay. Kaya ang una din nga pagpasira sang 2019 o pag naragasa din balasan COVID-19 kung naging pasira na da ginimo quarantine facility naglalog sa sulod sa pila ka tuig. Pero pag December 1 ginbuksan liwat amo nang ginmention kabagulan nga soft opening ginbuksan bilang Wildlife Sanctuary na. Okay. Sang December 30 Action Art liwat naman ang sira. Yung pasira naman ang liwat ang Mabukal. Ang rason kay mahimo ang clearing operation at rehabilitation. Kay why may makaluwas ang dalagko ng mga kahoy sa Bagyo Odette. Ti clearing operation, rehabilitation, closed naman Action Art. So isip-isipon ka, isa, duha, makatatlo ka ba sa Action Art, naging closed ang Mabukal. Okay. Yung pag-soft opening, after 2 weeks kining bulan sa Abril ni, na kung magpasi din na masigit-sigit na rin. No? Why na sa mamatabo nga temporary closure?
Okay. Ang ginsiling ni Joe Lacson, although nga wayang sunod sang pita sa bala or numero, nga gin-mention, kung saan ulit ang soft opening, pero hambal ya, patapuson anay ang Semana Santa. Oh. So, matulingon sa mga nagaplano na magkadto sa Mambukal, ito mas-spend pangilang sa nga Semana Santa, wala na kanta kay pag-soft opening, tapuson anay ang Semana Santa. Sa kulantawon nyo sa inyo sa kalendaryo sa bulan sa Abril, ang Semana Santa sunod pa na sa April 10 mo. Diba, Domingo na siya. Ang isa ka semana until April 17. So, pag April 18, tapos na sunod ang Semana Santa, posibilidad. Ako ang posibilidad niya bakit kung dara na masigo, ginasiling na soft opening. Kanya nga nag-soft opening Japon, ginabang action art na subong na ang mga elektrisidad, ganyan mo mention ko, way pag-apang maplastar. Way pag-apang maplastar. Plus, kadumdum ka na sang controversial na na hotel na. Hotel. Ang hotel, ang Mambukal Convention Hotel. Okay. Pagkaluban mo sa una, samtang na construct pa na sunod, may nakakas na sa kahoy na nagpupa sa porsyon sa na-construct na istruktura nagtulak na sunod na structure. Okay. Amo to ka daw gindudahan kag daw nagpanibutan sa question to ang kontraktor kung bara ano gid kapampon sa istruktura sunod. At sa subong, wala pa ina ma-turnover sa pagdumala ng provincial capital. So, buti lingon, why pa nag-operar? Kag hindi pa pwede magamit. Kapal ni Dong Luyag yanay siguraduhon. Nga, yan itong mga issue, ka mga question nga nagapalibot sa ng controversial nga hotel, matuldukan na, kag marisolbar. Kag ang Luyag yaman i-sure na wala sang ituga at nga kabalaka sa Luyag mag-tener sa ng hotel nga na. Kahit kung nakita sa sunod, ang last naton nga pagkadto to December 1 mo, ang paghimo Wildlife Sanctuary, din libot o gini ng hotel, nakita ko sunod. So far do, kuman naman nangyari sa istruktura, iabot lang kung way tayo niya kung ano pang ginulat antis mag-offer ini nga sahi sa hotel. Yari wa, si Governor Bonglason. Only 4-day activities. No? We will not accept yet overnight stays. Wala lang anay. No? We have to make sure that our electricals, lightings are in place already. So even if we will have a soft opening, we will make sure that wherever there is a repair going on, it will not affect the movement of our visitors. Ang hotel, wala pa namon na istoryahan na. No? At mga villas lang. And then of course, atong bago na lugar sa na din funded by TIESA, no, tourism. We'll try to invite yung mga branded bala coffee shops to open up there sa Mambukal. No, soft opening will be April, siguro basta middle of April. So sa Luyag sunod na magbisita sa Mambukal, ang una nila sinasunod na himuon tikadto sa anay. Mangkot sila anay sa office sa Mambukal. Okay. Dara sa may sulod siyang compound sa provincial capital Lagunan Park. Dara sa kilid bala. Okay. Ito may arasang kapiha kabalay-balay. Ang opisina sa Mambukal ay isa lang sila sa provincial tourism na talatapan. Kaya may mga adjustment. Kasi matingala sila ba? May mga adjustment kung art sa operation sa Mambukal. Isa dara paghimo nga wildlife sanctuary, hindi ka na pwede ka panutod. Hindi ka pwede ka? Panutod. Mag-sugba? Hindi pwede ang sunod ang asoda. Ajus. Ay wildlife sanctuary, ay ang kung manutod ka na sunod, ang aso, nagapapalagyo ka na sunod na mga kwanda, yung mga bats la. Oo. Mga kabog. Ang git-it, gapalagyo. Alagit-it man? May alagit-it daw? Do may arang gali, no? Oo. Amo nang pila ka mga adjustment.
Sa pagparking sa sulod sa salakyan ng art may mga limitation banda. Ajus. No? Ang salakyan kundi dahon. Kung sa salakyan nga nagaburuhot ang tambutso, yung tambutso may ara sunat ang asobla. Okay. Hindi man pwede na sa. Ti ano na lang gali ang salakyan, butangan parkingan sa kwada. May ara sa laging talana nga parkingan. Oo. So mali magkadto ka da yan ano gali madala ka sang luto ang daan? Hindi ko lang sunod master kay way ko magpagid ang tintuto iba lang sunod nga pagsulundan. Okay. Amo na gani nga advice sa luyag mag-abisita to kadto sila na ito sa mabukal. Kay dara nga sunod diyahan sila. Ano ang dapat at ano ang hindi dapat. To no kay ti kunway kada karong gamiton nga kalayo iya kag uling di pwede magsulusog bada. So ang gwa sina dala ka nga daan guro linuto day. Kun linuto action art, ang mambukal may kaugalingon nga catering services. So meaning dito kaya ti sila yan o lutuan nila na be? Mayara sila lugar nga separate. Alayo iyang lulutuan da? Oo. Ginadjust man ang ilang nga gawi action art dara sa may mambukal. May ara sa gintalana nga lugar nga kung makatugan di man sa aso, hindi na maglapot dito sa kakahuyan or lugar na amo pero may ginapuntukan sa mga endangered species na benefit. Okay. Ang alligator action art. Oo, hindi gagmay o mga way labot talagit. Ito kadalag ko sang kabog na nga kabit-kabit ta. At kabog gali action art, kabog ang gina. Kabog mga kabog. Kalagit ito to mo na suba to ya? Nasulod sa pinsaryan ko sa lingkuli alagit sakto ni dimension. Pero hindi pa. Kabog gali kabog o kabog. Kabog. Oh, may dagkos kabog na mo kita ko na nga kun manali ang kabog nga dani nga purti ka dagko na do batiis ang iban mo. Yes. May isa sa at porsyon da medyo dito lang sa Leo galing na porsyon sa Mambukal pero sakop yapon sa hektarya nga namtang sa Mambukal. Kung may ara ikaw sang teleskopyo bla gamitan mo teleskopyo at ang tao masunod makita mo ang magpunusok sa mga kabog. Sa punta nga porsyon nga dabo-dabo kahoy action art. Correct. Perti na da ka kinabit-kabit lang. So simula kitaon lang na da. Kung why na mga salakyan tuod mahawa na da, ambot ang mga why na guro sang mga i-allow na nga madala sa mga matunog na sound eh. Oo, kay isa yung action art sa rason kung nga nga nagduta yung populasyon na sa mga kabog. Gani? Kay hadlok ang kabog sa gahod, matibot sila sa lugar, hindi na sila tana, yan magbalik. Hindi na eh. Kag aso ang isa sa ginakahadlok sa Manila. Yung yung action art, yung butangan na tapak nga wildlife and sanctuary. Okay. Kaya sa provincial government, nga ibalik ang tutuod na nawong sa Mambukal, nga damo kahoy, sa damo sa mga endangered species nga isa sang pwede nga himuon kalingawan din sa mga nagabisita. Muduay nang kung nakita di amo yung wild yung ara lang ga kuan bla, ga libot-libot da no? Ay, ang amo action art, isa pag ginakahalukan, nasa amo inang aso kag makibot sila. Ang aso? Ang tao, isa man action art, hindi lang kabog ang nagdugat ang dutay pangulison da. Kundi pati mga amo. Nakita ko lang yung amo nga daw siling ko na ni siya na-expose sa Facebook, sa TikTok. Drabla sa may without commercial value sa pandanon daw. Oo. Na isa squiro pag yung klase amo na kay mga chinilas mo, bilin mo, dalon niya sa mapagkako ito. Oo. Kita mo na da? Isa sunod sa isparitahan ko kunabo ang paghadalan kalatraba ang dalan. Ga? Sa kalatraba ba lang ang dalan? Sa kalatraba, tuloy pagaling ko na mo pa nang kuan ko mo, ginandong mo, kantuan mo. Sibot kay mo, yan ba nabagang kasang amo itong adalan mo? Tuod, amo na dang halulungan po din na iya sa kalatraba, do sanctuary na da sang amo, gid. Pero mga mabuot nga amo sa kalatraba. Ay, gali. Kaya nasangod, doon nakasugata ka amo dira sa medaw. Formalab na? Ay, mabuka lang ako nakita ito. Downtown sugata mo, ang istorya mo, tos kalatraba, gulpi lang sa downtown sugata mo. Oo, daw yung pangayuan na pag-alay ko. Amo ginambal ko daw. Sige. Amo na sunod, i-check talaga dito tinuan sa makuha gid ang ano sunod ang
process, rules and regulation. Rules and Kain na siya regulation. mo kay kung siguraya mabukal resort lang kadtong tao na pinagusto sos. Kapin pa maginubog ng ibanda, may iban may gamait pa. Siyempre, perti kagalong ang mabukal siguro na daw. Magakupar ka gani. Kung isa kung di pagsawayan ka gwardya, perti kagahod isang iban nga mga cottages na mo. Correct. Gamay lang sunod na adjustment. Kaya kung handa naman na sang terme nga bisita sunod na para man na sa ilang kalingawan sa ulihi. Bindugan ang dugang kalingawan kagin patahom pa ang tawong ang sining Mambukal Resort na sa isa na ka Wildlife Sanctuary. Report dikan sa Kapitolyo Provincial ang kaaksyon Marlon Hinubaya. Mga kaaksyon sa Dingaban sa Pinas na buton ka sa amon politika ka serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sama-sama Action Radio. Provincial Capital reports. Action firing line. Bugoy man si Action Marlon. Nalin sa kalatrabang istorya isang amo gulpiada na nagsugata isla kunos taon-taon. Lain to guling namin na yun. Action firing line. But anyway, lantawon taniya, kung maplastar na gid sa provincial government, what will happen to Mambukal, no? Under sa sanctuary or wildlife sanctuary, kung ano matabo sina, no? Magsulod ka dira, ano na ang mga dapat mo sundon nga mga regulasyon, no? Kasi kung na may mga camping dira, may mga tent lang ginabutang, kisa bisan din lang mga dabok sang kalayo, magsugbad ako na nung bulubit-bit mo, dalain niya kung init ang kaunon mo. Tiambot ko na under sa panibagong nga regulasyon, matabo, da kung magkanto ka, madala ka guru ref, no? Hindi ka ni cooler, blanca, hindi man, laban siya ti kung mag-overnight ka man, dala ka nga daan sulog bahon, ubuson mo kaon. Wala tonta, no? Kung anong policy and guidelines, under sa panibago nung ipatuman dira sa area sang Mambukal Resort and Wildlife Sanctuary. Ano mga ginbago or bagoon diri? Bantayan tayo na. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight ka ang
sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa Action Tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa Action Tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mo nga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mo nga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mo nga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais. Kapangalagad karon nga gabi si Ray Flores Baryuga ga monitor man paring Turko Jungko dira sa Isabela no kag subong man sa kay Merrick Gonzaga Merly Gonzaga, I'm sorry. May gabi na sa imo kay Arnil Gonzales. Sila nga may gabi action art na mita ni amuaya sa gobyerno tapasuhan taman para maglayas. Hihihi. Galing paring Arnel Gonzales, ang iban gani nga buaya sa gobyerno ga vape pa subong. Aso-aso na mas hindi niya hindi niya grumdotlan niya. Kay iban nga buaya sa gobyerno ga vape pa gani. O bato-bato sa langit ang mga matarong yung mga kwando ay mana pero kun ikaw nga masakitan nati kuan ka lang sakitan ka lang Action Firing Line. ayan mga muna yan ngay ng mga politiko siling mo pa politiko mga buaya sa gobyerno nga imo nga ipasuhan batinggilan na sa aso. Action Ricky Firing Soriano Line. may gabi mandara sa imo amuman kay Nora Villalon, Ana Sinoro, Alex Montesa sir may gabi salamat for sharing sa aton program Liberty. Benitin Ubaldo araman
Si Kurt Nathaniel Dilaturi, monitorman sa Purok Dulunan, Hacienda Guba, Central Maaw, no? Salamat gid kay Nelny Realista. Kay hindi pero may gabida monitor siya kuno Araman si Novi Magapan kag sa Barangay Pandanon DSB, Lazaro Mingoy Trexia. Thank you gid sa pagmonitor, no? Karon nga gabi kay Rochelle Fulgencio Susana kag Georgia Gargasiran sa Singkang. Salamat. Kativier araman si Tuto Tatan. Sige. Idi Laos may gabi man. Si Nanay Isabel kuno upon niya sa Victorias ga monitor man. Action firing line. Hindi ta makontak gid kay Singko para patas Blatani. Man may insidente subong galagaw social media nga daw may dutayan may magkaurasanay kay ina ko no. Galing kay text pa ko bla sa mga concern kay para mapa-atag ta mo ni ginmuno ko kay ina kay nagutik sa ako niya do may dutayan lang may magkamrasanay. Di man gani siling kuway lang physical. Luoy kamo dala nyo lang sa istorya, social media platform kun amo na ang dra kamo malipay nga magwasusanay kamo la tuduhin nyo da. No, dra lang. Pero kung may ara na patupanay, lain na ng istorya karon kung may mabuklan na Action firing line. Pero kung di giban sining gabi naton malabot by tomorrow, try tani kung ina ko mapa-interview sila. No, hindi man ko taluyag nga sa amo ni blang kwan, nga mo ning sitwasyon nga ma-resort ya sa daw physical. Ang eleksyon ni dag-unta ni tani sa matinlo lang pa maagi bla kay parang way lang kwan. Way lang kaurasanay kay karon kung kamo mismo magumpisa sina kag kamo mismo yang mga kandidato dagag kunano himata da nga mag ilintra ang mga supporters nyo kung mag samo da karon kun mabudlay na naariglohon. Action firing line. Ay abo ginang politika no. Dumano gi kamong button line sinitanan public service ang inyo tuyo di Blacksonan papili ka kay mas serbisyo kamo. Ini gani ang mga posisyon ni bisan ano nga posisyon kung kuhaan mo ni guro honorarium kag mga benepisyo nga makuha sa kandidato o politiko na may kung may mapapili da. Action firing line. Dilawlahog mo ang commitment mo in public service. Ang public service itself, kung lang taon mo namin gini, no? Bilang public servant, amo na gani nga ba kaluluoy kita nga mga pigado sa timpo sa eleksyon kita perming ginakapital. Mga kandidato masamigambal ako mapapili kay ako gin nagaulikid kag ako naka-eksperyensya sa kapigaduhon. Kamo nga mga pigado ang amon sinihatagan gid sa suporta. Tidoki man, pero tilang tawabla sumungho at least for peace may batulon nga 200. Pero hindi na enough, no? Hindi man amo na siya ang sitwasyon nga masiling mo nga ay nano ini o nga daw kuan gi kamo ga paninguha gid tanan nga kandidato sino man ka kandidato hindi luyag nga magdaog sa eleksyon man. Action firing line. Anong nami gid sa public service action anaw? Nami gid guro kung mapilian ka sa posisyon nga mo na no. Ang pagserbisyo isa ka noble ina nga sahi isang ginahimo sa kandidato nga matarong mo. No, luwas lang sa may mga guro ko transaksyon ako mag-intra kaday. Action firing line. Hindi na maminsar to sa pilisa. Hindi ka na yung mag-intra day. Hindi na mag-intra sa politika. Sige. Ginakulit ko lang si Action An pero kay ay pasi iya sa uliya may kagawad nga ang defensor da sa pilisa. Action firing line. Ano bala si Senator Miriam Singuna? Sus. Iyawan ka to. Dulo debate ka lang to. Madugo ilong mo siya to. Action firing line. Ikwaon ko lang si Action Dale. I-check ta lang sabi kon okay siya. Okay siya. Ahay. Mugid siling ko. Kisa mo ning init bla. Gulpit to pa ulan. Resulta niya kung siya galain. Kaya nga mo nga tutunlan. Puira ko may lain nga rason da. Basi kay balo ka mahilig ni si mabugnaw si Action Dale mo. Kuan ice cream. Palakaon na siya. Halo-halo. Te daw medyo nagluwan ginang yang tilaok.
Action Firing Line. Pero diri kita sa balita sa Bacolod City Hall kay pabasan ko ni actually ginset ko kay ina sa early parts ng program naton si Councilor Novero galing kay daw why gid tumakwan why gid plastar mayo no. Aring report ni Action Dale Salazar. Action Radio City Hall Report. Action Dale, mayong gabi, please come in. Action Art ratify sang sangunang panglungsod diri sa may Bacolod City ang duha ka mga separado nga kontrakta upod ang IPM CDC. Una, amo na siya ang paghakot sa basura diri sa Bacolod City kag ikaduha ining operation kag maintenance sang sanitary landfill from May 1 until December 31, 2022. Ang pag-ratify sang contract Action Art sila sing virtual session kay nasang hapon nangin unanimous ini kagati nagpalayag diri kanhi si Councilor Wilson Gamboa Jr. nga wala siya nagpamatok sa notification sang contract pero dapat ang contract is nag-comply sa Republic Act 9003 o kung Solid Waste Management Act. Kung madam naman Action Art, una na yan pahayag ni Bacolod Councilor Dindo Ramos kati advantageous para sa iya ang contract nga IPM sa gihapon nga man siyang loan bidder sa recently ginpatigayon nga bidding bangod nga ti kung ang terms of reference nagligad nga tuig same man sa gihapon ang terms of reference subong 2022 kag bisan may mga increases sa bahin sang kontraktor wala naman niya nag-increase ang bayaran sang Bacolod City Government. Aring portion sang pag-ratify kay ina sang contract sa natabo nga virtual session si Councilor Dindo Ramos. Is a contract of services by and between the City of Bacolod and IPM Construction and Development Corporation represented by its President, Isabelita P. Mercado Re, Environmental Sanitary Services, Collection Hauling, and Disposal of Garbage covering the period May 1, 2022 to December 31, 2022 in the amount of 131,981,329 pesos and 67 centavos for ratification. Mr. Chair, the document has already been signed by the parties and notarized. May I then move for its ratification? So move, Mr. Chair. Second. Question, hearing none, the motion is approved. Mr. Chair. Yeah, for a while. The Honorable Gamboa. This is not an objection, Mr. Chair. I go with the said resolution for the ratification. But this has to be in compliance, if I may, Mr. Chair, that this has to be in compliance with the Public Act 9003, better known as the Solid Waste Management Act, Mr. Chair. Action Art na matiyan na si Councilor Dindo Ramos at si Councilor Wilson Gamboa Jr. Samtang ang DSSD... Action Day? Yes, Action Art. By the way, nagligad, doon nagkambal si Councilor Jun, doon mapatigayon sa sang privilege speech to the Wayaw. Action Art, kayo na nagpatigayon siya sa privilege speech regarding tong sa natabo nga wala na dayon nga public hearing regarding sa Seneco balagi na implement nila nga value-added tax, no? Or local tax. According dito kay Councilor Gamboa, ginarate niya kung paano ang natabo nga from the very beginning nga nag-file niya siya sa resolution Action Art to prove nga nagpatawaga sa public hearing o galing wala di siya na push through sili nga bulan sa Marso 2022 o galing matapos nga ginarate Councilor Gamboa ang tanan nga nagkatabo or ang fact Action Art regarding sang sining insidente mga more or less mga 8 minutes man ang iya sining pag-saysay sang natabo according diriya kay Councilor Archie Baribar Action Art gina-question niya si Councilor Gamboa kung bala mayara siya sang sulat, no? Kung bala mayara sang sulat si Baribar nga nagapangabay sa Secretariat sang Sangguniang Panglungsod nga nagamando nga untaton ang hearing. Ate, dito Action Art, answerable by yes or no man lang ko tani ang sabat pero daw wala dito ko nakasabata si Councilor Wilson Gamboa Jr. Dito nagbat-in si Vice Mayor Sid Familiaran nga hulato na lang ang pagporma sang committee ba nga amadobla mag-investigate sa ini nga insidente since si Councilor Baribar last nga session nag-offer naman sang resolution nga mayara sang pormahon nga committee ba para magpatigayon sang investigation Action Art. So kaina amo to ang natabo Action Art do nga may mga taasay sang tingog normal man niya sa virtual session
sangguniang panglungsod, no? Kaya gina-insist kay na ni Councilor Gamboa nga allegedly nag-intervene, no, si Councilor Baribara kung nga wala na dayon hiling pagpatigayon sang public hearing regarding sining involve ang Central Negros Electric Cooperative. Sa ibang nga balita sa Bacolod City, May sabat si Councilor Baribar? yes, moto action art ang iya sining gina-question, interrogate niya si Councilor Gamboa kung bala mayara siya sang sulat ang nagapangabay sa Secretariat sang SP nga nagamando allegedly action si Baribar nga untaton ang public hearing. Kaya mo to, interrogate ni Councilor Baribar si Councilor Gamboa kag answerable ba yes or no, pero wala to siya nakasabata action art. Dapat nagpalayag si Vice Mayor si Familiarana nga wala to na lang hining pagporma sang committee ba nga mag-investigate sa sining nga incident action art. Kisa ba ni Councilor Gamboa ang iya siniyang pag-inchinde kag paghibaluman sa sitwasyon nga ti allegedly sa Attorney Pechere ang secretary sang SP allegedly mo ko lang naghambal sa iya nga amana hindi madayon ang hearing action art. That's why ang nag-deliver sang 8 minutes nga privilege speech si Councilor Wilson Gamboa Jr. Actually. Kaya sa ni Councilor Baribar, doon napangita din ni Action Art ang evidence. Ang evidence wala nga nag-intervene siya, nga nagmando siya, nga untaton kay amunabla ang insidente kay nagpabot siyang man sang pagkadismaya sa Attorney Baribar. Bangot Action Art nga ginmention niya nga nag-media hopping si Councilor Gamboa regarding sang sining insidente nga wala man napatiana ang iya sining bahin rason nga amo to nag-push man siya sang resolution last session nga nagaporma sang committee para investigahan gid lamang ang natabo nga insidente. Kung madumduman si Councilor Archie Badibate amo na siya ang chairman sa Committee on Energy samtang si Councilor Gamboa nag-advocate man action art regarding din sa pala ka mga issues sa Bacolod City. Kadti ang palintugan ni Councilor Gamboa allegedly na siya wala man niya kuno refer kay Attorney Baribar ining resolution regarding sa Seneco unag refer sa Committee on Ways and Means pero refer man action out kay Councilor Rojas ang Finance and then si Councilor Rojas allegedly nag-refer man kay Councilor Wilson Gamboa Jr. So wala to natin action out ka na maging ang mangin composition sining committee no nga pagatukuron kag maging turn out sang ila sining investigation. Sa bahin naman sa Department of Social Services and Development o kung DSSD, temporaryo nila action art yung ginuntat ang pagbatan sa application sa mga 80 years old to 99 years old nga luyag mag-avail sang 10,000 dala action art nga ladirize kapag patuman sang centenarian nga cash grant or cash aid action art kay under the city ordinance offered by Councilor Baribar from kung 80 ka to 89 may 10,000 ka. And then 90 to 99 may another 10,000 ka and ang remaining 80,000 babatan mo once ma-reach mo ang 100 years old kaya according kay Ma'am Pasita pero ang head sang DSSD 14 million pesos gid lamang ang pondo for the implementations ng ordinance sa mga 2022 kag na-utilize na nila action art ining ayuda rason nga no temporaryo nila na ginuntad bangod naubos na ang pondo nga gin-allocate sang City Government of Bacolod and then next year amo naman na bayaran naman sa allocation and then that's the time naman nga in kaso nga may mag-apply gid man ilay ni i-validate action art ang tanan nga mga documents. Pamatuan natin si Ma'am Pasita Tero regarding sa ladirize nga implementation sang cash grant para sa mga centenarians. Oo. Pero 1,400 lang niya maka-accommodate pa. Kaya ang budget dira is only 14 million. So, 1,400 lang niyang na-accommodate naman for this year. Oo. So, iba naman na next year naman eh. Bali, ang 1,400 naubos na siya, ma'am. Na-fill out na tayo ng slot. Oo, dugay na. Tapos na gani kami payout. Pero may mga ara pa nga mga unclaimed. Okay. So, ang unclaimed, mo na lang nasubong ginaano namin. Ginapanghatag. So, kung naka-avail ka subong, nga 80 ka, hindi ka na maka-avail another 10 years na naman. Pero sige, nabato niya, ma'am, sa application or mga documents.
For a while din stop anay namon, pero may iba na nagkakadto man da, nag-apply, pero ginapainsindigid sila nga they will not be paid now kay ubos ang quota naman for this year. Okay. So next year naman, we will have another budget next year na naman. Action Art na matihan ang tingog ni Mama Pastatero sang DSSD. Sabayan sang sa mag-bridge today, nagbukas na Action Art sa dalawa mandala nga magtulutaw ka direktor at ang lakad sang trapiko matapos naging paydalo more or less mga 6 days Action Art daw ahead of time ni ang contractor para sa pag-rehabilitate sining Sumag Bridge dira sa may southern na portion sang Bacolod City. Mga update, kadalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, mga ka-action sa din ka man sa Pinas. Abutan ka sa ngawang balita pag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid Action Dale Salazar, mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Pangot nagaling ko, pabasa ko lang ni Iban nga maway kumalabutan ng mga mensahe kag mga tupiko naton. No, ang pa-update pala sa face-to-face sa Bilog Negros Occidental man, kaya actually naka-set man kami ni Sir Ayan Arnaiz, Ayan Arnold Arnaiz, was lang ni Guro Saxon hotline. Kita ma-update sa iya. Action Firing Line. Why na kita tiyempo galing kay Romy Agsam kag Welma Inocencio Cabarles. May gabi dira, thank you gid for listening. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, Aksyon Brian Morden. Ako naman, Aksyon Art Tayhupon saying thank you for joining the show. Mga ka-aksyon, din ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio.